Hi guys! Ari na naman ang inyong pobreng vlogger. Nakapangasawa sang pobreng munay pero wala magmahay. Kay dako man ang munay-nay. O guys, aga pa ta ng wa katakway. Kaya ato naman nga adobohon pagkasud anon ta subong sa aton nga pamahaw. O ari yung ginapilian ko na. Ato naman siya nga pagka-adobohon guys. Okay, shout out ulit din sa kay Ruby Burao, Nelmida, from Lutayan, Sultan Kudarat, kay Jocelyn Bastaritsi, Pambanga, kay Jorin Bornalis Islamado, from Kalawag, Tris, Isulan, Sultan Kudarat, kay SR Insular Puro, from Tuka, Bagumbayan, kay GR Puro, kay Makatamad Farm, kay Floranti, Sarmiento, Paloy, Sang Coronadal City, kay Rolin Dasiam, Paharilyo, kay Celestino Badilis from Barangay Rotunda, kay Larry Basti, gina pa shoutout yan ang Mirason Family, Pentecostis lang Cotabato, kay Edi Vicino from Matalam, kay Ryan Galaraga from Ugpang lang Cotabato, kay Erwin Ramon Daguhoy, kay Melbert Pong from Coronadal City, kay Joel Amular, gina pa shoutout dyan si Susan Amular from Kalinog. Okay, shoutout sa mga idol. O sa mga hindi ko nabasa nga mga nagpa-mention sa mga pangalan, base sa mga next video ko mabasa kong inyo nga mga comment dira. Pasensya lang gid kay sa kadamuon yun, di ko kamo maurot tanan kapag mention. O ari may nga post kita sa pagpili sa atong takway guys. O nan pwerte kadamo atong takway subong aga, pwerte ka press kay aga pa ko nang wa sini guys. Na humana gid naton kapag pili guys. Okay, fast forward. Nahugasan mo na guys. Itak ang mahiwagang kalaha sa mga followers ko. Naghambal sila nga layahan ko daw ning akon nga kalaha. Why sila kabalo nga may sentimental value ni ginpanoble ko na sa mga kalululuhan ko. Nan ibutang ang ahos Bombay kagluya amo nang ato nga panggisa guys. Kinanglan abi medyo madamo-damo lang mantika gamay para nga magnami gid balang aton nga adobo nga takway. Aton pagasundan sang ginamos lang. Igisa taman para nga maghamutan ang aton nga adobo nga takway. Lugay-lugayon lang hasta nga magpulahan. Hasta gid nga magwa ang aroma sang aton nga ginamos lang. Nan aton na siya nga segundahan sang aton takway nga pinilian. Ukay-ukayon lang. Nan mikos-mikos ang ilagbay aton nang anay nga pagatakluban. Okay, pila ka minuto ang nahuman, aton naman siya nga pagabuksan. Kaya daw medyo hubas duman, aton lang nga pagasigundahan sang gamay nga tubig lang. Okay, aton lang anay nga pagkatakluban. Kay gina pa man, aton naman nga pagabuksan. Lugay-lugayon lang. Kaya ang aton takway naghumukan. Aton naman siya nga pagkatimplahan. Sa asin lang, kag madik sarap. Para nga ang aton nga takway magnami man. Okay, aton sigundahan sang silver swan. Nan para ang ato nga takway magnanaman ato na nga pagkatakluban. Okay, ato naman ni siya nga pagabuksan kay gina pa man. Okay, nagbukalan. Fast forward gali guys, namutaan ko sang langgaw gid makita sa video. Okay, ato na mga sigundahan sa pangpakulay sang aton nga linuto man. Coloring guys. Nan aton duman ni siya nga pagkatakluban anay. Okay, kay pila ka minuto duman ang nahuman, ato naman nga pagabuksan. Aton pinisan sang oyster sauce para nga aton nga adobo nga takway magnanaman. Nanluto na guys. Okay, plastar na tas lamisa kay makaon kita. Mga muyo kita nay. Oh guys, balbal naman ta may kape nga pares nan. Adobo nga takway man ipakals ta. Amo na ning bisinta kung dirita sa uma. Pagway ka sang kwarta, mapisan ka lang iya. Makasudaan ka dunya. Birada ta. Ayabaw. Pwerte ka na bes. Pwerte ka namit guys. Nanam ged. Okay, kampiyon. Okay, sige guys. Basi kung makagini akong video sa inyo wall, pwede paki-like, follow, and share man sa akong mga video. Malamang inyong salamat.